sa kasubong niya. Plastic Christian ang panawag sa iya, kay siya nagasuksok sang duha ka maskara. Tamagid ka balaan sa adlaw nga Domingo, apang sa iban nga adlaw daog pa ang demonyo. Simba kag pangamuyo ang iya nga opisyo, apang ang iya nga kabuhi wala gid sing pagbag-o. Ang iya ginahimo Lunes, tubtob, Sabado, daog pang mga style sang istambay sa kanto. Plastic Christian ang panawag sa iya, kay siya nagasuksok sang duha ka maskara. Tamagid ka balaan sa adlaw nga Domingo, apang sa iban nga adlaw daog pa ang demonyo. Utod kong Kristohanon, ikaw ang magbugtaw, kay ang imo kapawa nagapiraw-piraw. Kung gusto mo makadala sang iban kay Kristo, inang imo kabuhi dapat baguhon mo. Plastic Christian ang panawag sa iya, kay siya nagasuksok sang duha ka maskara.